Naglala pa ang tensyon sa nagapadayon nga giyera sa Estados Unidos kag Israel batok sa Iran. Ini matapos maigo ang dako nga Pars gas field sang Iran nga kabahin sang pinakadako nga natural gas reserve sa bilog nga kalibutan. Bilang sabat ng pahayag ng Iran nga takihon man sini ang mga pasilidad sa mga produktong petrolyo sa Saudi Arabia, United Arab Emirates kag sa Qatar. Bangod sini gilayon man nga nagtaas ang presyo sang gatong sa world market bangod sang posible nga kakulangan sa supply. Wala pa na pamaturan kung mayara sang hilabtanan ang Israel kag US sa mga pagpangatake habang may mga report ng Israel amo nagpatigayon sang nasambit nga strike. Samtang hindi naman magnubo sa 20 patay matapos nga ginbombahan sang Israel ang building nga ginapahayag na hamtangan sa mga lider sang Hezbollah sa Beirut sa Lebanon. Ginpahayag man nga pila ka matagas nga opisyal sang Iran ang nagkalamatay. Gilayon nga nagbalo sang Iran pagi sa pagpalupok sa mga misal pagkadto sa Israel kag sa mga base militar sang US sa nagkalain-lain nga pungsod sa Middle East. Matandaan nga una na nga ginpasarado sang Iran ang Strait of Hormuz nga importante nga ginaagyan sang halos 20% sang supply sang gatong kag liquefied natural gas sa bugos nga kalibutan.